gikan sa news center sa Aksyon Radio. Aksyon Radio. Yari ang mga nagapangunang balita sa syudad sa Bacolod kag probensya sa Negros Occidental. Mga balita lokal, nasyonal, sa Aksyon Balitang Bayan. Numero 1, Aksyon Balitang Bayan. Numero 1, two-time kapisanan ng mga broadcasters, Golden Dev nominee for Best Provincial Newscast. Aksyon Balitang Bayan. Numero 1. Aksyon Balitang Bayan. Numero 1. Kagkaroon ang inyo news team. Sa mga pangulong dinalan sa mga balita lokal, Nokpo may bago na nga provincial director. Isa patay, isa pilason sa pagpangluthang sa syudad sang Cadiz. Sa balita nasyonal, mga gina-admit sa PGH bangod sa COVID-19, magamay lamang ang may problema sa respiratory. Mga lugar nga mataas ang kaso sang COVID-19 ginrekomendar nga paidalom sa alert level 4. Maayong aga Bacolod, mayang aga bilugabahin sa Western Visayas. Karon nga adlaw Lunes, Enero 10, 2022. Ang inyong news team, Aksyon Dorel Cabato. Aksyon Boy Duran. Ang mga balita lokal, pagkatapos lamang sa Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy! Wala kay tinagaman apat pumansak. Yes, mga aga, good morning mga ka-aksyon and welcome to sa Aksyon Balitang Bayan, numero 1. Yes, Sandors, good morning, Action Boy. Kag sa aton yung mga ka-aksyon nga nagapamati via Facebook Live and YouTube. Good morning sa inyo and happy Monday, everyone. Monday kita, start of the second week. Second week, subong no? Yes. Of the year. So, 2022. 3 days to go na lang kita. Until sang January 13. Perfect. 3 ha? days to go, mga action. Kaga 5 days Excited to ka man? go. Ha? Excited ka Of man? course, because another chapter sa aton live. Wow, chapter diba? gida. Hindi, Uy, syempre. Alangan another page. Pwede ba? Kung Okay. sa Ilonggo na isa naman ka kapitulo. Super grabe ba no? Super literal ang pag-translate. Sige. Sige, good morning, Dennis Richard Tiboroma, Miss Jinky Dialagdon, kay Martin Aliling, good morning, Miss Yvonne Bouchet, dra sa may Germany, good morning. Sir Edwin Pineda, mayong agaman, dra sa may New Jersey. Sir Noel Amar, oy, kamusta ka na sir, dra sa may Canada. Kaya Joanne Salmete Isiha, good morning man. And by the way, ginag-greet ko lang kay Action Boy. Happy birthday si Jason Palma. Jason, happy birthday. niya today. Happy birthday sa imo. Enjoy your Muna siyang day. friend mo. And God bless you always. Muna siyang friend, classmate na. Ay, hindi friend ko lang ni siya. Okay. So, happy birthday, gang. Enjoy your day. And of course, si Jo Marie. Jo Marie. Valderrama. Birthday yes. sa ni Jo Marie. Jo Marie subong. Happy birthday, Jo Marie. Happy birthday, Joms. Kayo Valderrama. magluto later, Joms, ha? Ang namit, Joms, para masaya ang iyong birthday. Kay Ma'am Vanessa Mayo, good morning dira sa imo sa Minnesota. Yes. Marce Rumbinas Junio, good morning man. Kag kay Arsenio Yuraoba Jr., Jason Alegria, maayong aga man. Delilah Taylor. Sige, standby na kita na sa aton nga mga balita lokal. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy! Wala kay tinagaman apat pumansak ang tubig. Actually, ikaw po Di ba medyo mataas na ang tubig, so ulat natin nga Kasuwat nga ng traffic to or ng traffic dito sa sulod ang continue. Balitang Bayan. Numero 1. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:05 sa detalye na sa mga balita lokal. Kumpirmar ni Police Regional Office 6 spokesperson Lieutenant Colonel Arnel Solis
nga sumugod Enero 8, Sabado nga adlaw. Hindi na si Colonel Romy Palge, ang Provincial Director sa Negros Occidental Provincial Police Office. Sunod kay Solis, magaserbi bilang officer in charge si Colonel Leo Pamitan na karon nga adlaw kun karon nga adlaw Lunes, pati gayon ang turnover of command sa Regional Police Office 6 Headquarters. Ang pag-ilis kay Palge kabahin ni sa Organizational Enhancement and Development sa mga police official. Samtang temporaryo naman nga magatiner sa PRO 6 Headquarters si Palge, samtang ginahulat ang bago sini nga assignment. Isa ang patay, isa pilason sa kaso sa pagpangluthang sa Villa Luisa, Barangay Luna, Siyudad sa Incadi, Sabado sa hapon. Ang napatay ang ginkilala kay Edgar de la Peña, 36 anyos, kay ang pilason ang ginkilala kay Ricky Inocencio, 43 anyos, samtang suspect ang ginkilala kay Joseph de la Cruz. Legal ang edad na nagapuyo sa amuman nga lugar. Base sa investigasyon sa Incadi's Police Station, may paglalisay nga natabo tubtob ang ginluthang na de la Cruz de la Peña gamit ang improvised 12-gauge shotgun igo sa hawak. Nasa labat naman si Inocencio nga nagatindog malapit kay de la Peña. Sa karon nagapabilin nga at large si de la Cruz kag padayon ang investigasyon sa otoridad sa motibo sang krimen. Sa mga duga baraton nga mga balita lokal, dead on arrival naman sa ospital ay isa ka 32 anyos nga lalaki matapos ginluthang sa sitio Bahay, Barangay 3, Siyudad sa Himaylan. Alas 4:45 ang takna sang hapon sa itong Sabado ng adlaw, Enero 8. Ang biktima kilala kay Jim Eric Bruce Ifenio, pumuluyo sa Purok 1, Barangay Saraet, samtang ang suspetsado kilala naman kay Roy Alamon. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo. Padulong sila sa kasagingan kag water tanker nga ginapalagiahan ni Jesse Ifenio matapos ginaligar nga ini ang nadula. Samtang nagpauli sakay sa motorsiklo, ini silang ginluthang sang suspetsado kag naigo si Ifenio. Wala pa makontento, ginpalapitan pa sang suspetsado ang biktima kag ginluthang liwat sa pihak nga nagkayao na. Gilayon nga nagpalagyo ang suspetsado pagkatapos ng krimen, samtang ginahibalo pa sa otoridad ang rason sang pagpangluthang. Nagapabilin sa gihapon sa Baxter Funeral Home sa siyudad sang Bago, Negros Occidental ang bangkay sa isa ka ginaligar miyembro sang Aki Quadra Robbery Group nga si Renoboy Dastillo. Ini ang ginpahayag ni Bago City Deputy Chief of Police Lieutenant Joseph Haro sa interview sa Aksyon Radio Bacolod. Sunod kay Haro, ginaulat pa sa pamilya nga masikaso ang mga balayran sa punerarya antes desisyonan ang pagdala sang bangkay sa siyudad sang Bacolod. Nagligad niya Sabado ang pakaisa sang biktima nga si Rowena Pescante, amo nagkilala sa bangkay. Si Dasilio ang residente sang Villa Homes, Barangay Vista Alegre, Siyudad sang Bacolod, kay isa sa tatlo ka ginaligar nga ginabduct. Nagligad niya Sabado sang kagahon sa Barangay Vista Alegre, Siyudad sang Bacolod. Patay man sang nasapuan sa Barangay Blooming Treat, Banwa sang Bursya, ang magpakaisa nga si John Del kag Lionel Raffles kag ang leader sang grupo nga si Arnold Aki Quadra nga nasapuan sa likod sang Trinity Christian School, Villa Angela Subdivision, Barangay Villamonte sa Siyudad sang Bacolod. Naaresto naman ang isa ka 28 anyos nga lalaki sa drug bypass operation sa Purok Mahigugmaon, Barangay Sumag, diri sa siyudad sang Bacolod. Ang natakpan gilala kay John Carlos Santos kag pumuluyo sa Purok Balinday sang Barangay 2 diri sa siyudad sa Bacolod. Sunod kay Police Major Junji Liba, ang hepe sa Police Station 9, si Santos ay nakabig nga street level individual kag nagpangayaw sa isning area of responsibility para magbaligya sang illegal nga droga. Nakumpiskal kay Santos ang 6 ka sachet sa ginasuspetsuhan shabu nga nagabalor sang 15,000 pesos. Si Santos ang preso karon sa custodial facility sa Police Station 9 kapag makatubang sang kaso sa paghupot kag magbaligya sang illegal nga droga. Mga gina-admit sa PGH o Philippine General Hospital bangod sa COVID-19, magamay lamang ang may respiratory problem. Samtang mga lugar nga mataas ang kaso sa COVID-19, ginrekomendar nga ipaidalom sa Alert Level 4.
Ang detalye sa mga balita nasyonal sa magbalik sang aksyon, Balitang Bayan, Numero 1. Ang elementary nga evacuation center na concerned in baha man. Uy. Kaya Kaya tumakami nga pinagaman-amat evacuation kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Hindi medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga traffic pagsuwat para nga ng traffic to or nag-traffic dito sa sulod ang Mang continuous rin ang isang good sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Hunyo 4, 2021, sang formal ay ginanunsyo sa pag-asa ang panahon sang tig-ululan o rainy season sa Pilipinas. Gani, lauman ang maulan nga panahon umpisa subong tutok Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayroon sang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon nga rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakaprepare ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID-19. Sa panahon sang tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A, influenza kag iban pa. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Aksyon Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanong nga maghalong sa tanan nga tion. Tungod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyarin sila ng mga poslanon nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa Okay, good morning na liwat sa aton nga mga kaaksyon. Dira sa kay ari na si Sir Monuer Amaro ara na Redel Zyco III kay Miss Jinky de Alagdon. Good morning man of course kay Bebo Villasor kag sa iban pa nga mga friends like Lily King, Raymar Swato Imperial, sa kay Vanessa Mayo kag Dr. Matt Mayo. Melili Oligo, Alma Oligon kag Sirela Samar Aguilion. Kag kay Lulit de Alagdon, Joe de Alagdon, Karina Villaflor, kag sa mga pamilya dira sa Don Salvador Benedicto. Giovanni Magwad Kamurahan, kag kay Marlon Deriada. Good morning kuno sa iya pamilya sa Banago, no? Kag stars. Nag-send siya 100 stars. Si Miss Jinky nag-send man stars, no? 200 stars ang kay Miss Jinky.
Athea Kimeriman sa Murcia. Aha. Okay. Ano naman? Hindi ko parang chindi na tabo niya. Sige, okay. Si Manghod ko niyo si Lourdes Duran. Good morning. Kay Jonalyn Ninial de Cripito. Good morning kuno kay Utik Amilanan sa Gintorilan Valladolid. Kag San Enrique from Jonalyn Ninial de Cripito. Ni Mesia Roques watching from Barangay Tangub. Sa Kayalagad Kevin Henry. Morning mga Hinubanons. Buelo Ascenso. Anong Buelo Ascenso? Sige. Bongga, sang Buelo Buelo Ascenso. Homa Lumena, kag kay Cecil Ferrer, Erla Vega, kag kay Eva Gradas Baterna, Jecil Ampon Ramos, tamyaw niya lang, family Ramos Ampon. Sige, okay. Ganay ka. Di na ito yung akong, di man? Good morning, man. Sa kay Dennis Richard Tiboroma, happy birthday, mami. Sinong mami yan yung ginahagreet happy birthday? Ang buta sino si Mami J man? Jomare. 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 Nalipat mo ka, Mami. Siya kaya Jomare. Sige, Phil Alonsagay, good morning, man. Yes. Sige. Si Giovanni Magwadka Morohan, good morning. Marlon Deriada, good morning man. Kag siya family dra sa may Banago. Si Ma'am Vanessa Mayo, good morning. Nagsulit ka na. Thank you so much. Nagsulit na. Naubos na sila tanan mo. Ay, lain na sa kay Andrea Amanda Jaime, kag kay hasta kinas dalong kay Ma'am Luisa Luing Melos. Nandra ka na dampi. Good morning, man. Okay. Watching from Bago City, kay Melchor Melos, mang aga. Gladys Noble. Yes. Good morning. Tamyaw niya lang si Sol Ping. Sol Ping. Nga nagapamati gid subong. Good morning, Sol Ping. Sol Ping. Muna sa. Sige. Amo na. Ping. Magtiro kabla. Good morning, Sol Ping. Ping. Amo na. Hindi mo. Doon ka extra activity. Amo na siya. Mag-target shooting. Ping. Sol Ping. Phil Alonsagay, good morning mandra sa imo sa Tokyo, Japan. Alex Fuentes. Kagay amigo tada Alan Navales bala mayong agaman kag happy Monday sa imo, no? Sige. Ang imo ara naman ang imo ko ano do nami daga-amaze na blas ang imo nang luck balaw mo. Paulam ko na ni gani simo kay para ako naman ma-amaze sa tanggalan tao. Hindi sa pwede mo butakan ng labi pag diyan nang hindi gani sulit-sulit. Wala lang siya gani wala nakitag sa ni. Nang buho. Okay. Design na ginagalinga daw lock saya. Perfect. Sige dason kay ako makulintas mo ko bla. Igri ka loy ko sa kulintas bla nga ang yang design da pusas bla. Pusas gid ya. Ano yun? Talaga sa pulis to. Para rin dako na yang sa daw di lang blayang daw. Hindi ka pa na dako pulseras na yan. Hindi mo siya pagya mo na di nga duwa kundi drio para doka pusas sa saya. Okay. Gusto mo duwa ka mo ni Joms para doka couple. Sige ara pa mera pa. Si Jonalyn. Sina? Si Jonalyn. Jonalyn. Sige, ano ba ya? Good morning! Sa mo pinanggawag, minuligo niya heads and staff ng DSWD. Si Ma'am Rona Hepanagos, ang Valladolid. Nagatamyo ako, good morning. Uy, good morning dra sa inyo sa Taranya taga Banwasang Valladolid. Kay Rona Rihida Trava. Yes. Good morning dra. No? Kay si Kwan bala, si Jean. Isulgon. Yes. Good morning kay Miss Jeannie Sulgon. Kasi yada family, Pagsubiron family. Sa Valladolid kag sa Bebs Mango Stand. Good morning. Sige. Ara si Mambanay kay pangitaan niya kung ano pusas. Standby sa aton nga mga balita lokal.
Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy. Wala Kasi tinagaman apat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Yung medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga Kasuwat nga ng traffic to or ng transit dito sa sulod ang Mang continuous rin ang nag-subject sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Kunyo 4 2021, sang formal ay ginanunsyo sa pag-asa ang panahon sang tig-ululan o kon rainy season sa Pilipinas. Gani, nauman ang maulan nga panahon umpisa subong tugtog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayroon sang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon nga rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Pili ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID-19. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A, influenza, kag iban pa. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos sang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Aksyon Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanunggo nga maghalong sa tanan nga tion. Tungod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local Numero 1. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:23, Detalye na sa mga balita nasyonal. Ginpahayag ni Philippine General Hospital spokesman Jonas Del Rosario nga magamay lamang nga mga COVID-19 patients nga gin-admit sa PGH ang may problema o kung may respiratory problems. Suno kay Del Rosario, naobserbahan nila nga sa sining panibagong surge ng COVID-19 bangod sa Omicron, magamay lamang sa COVID-19 patients nga idadala sa emergency room ang may respiratory problems. Ginkumpirma man sini nga may pagsaka sa COVID-19 admission sa BGH sa din may 255 karon ka mga kaso nga na-admit. Sino pa kay Del Rosario, ang proporsyon sa mga vaccinated kag unvaccinated nga kaso ang yara sa 50-50 kagkalabanan mga mild cases. Duwa pa ni Del Rosario, ang mga pasyente nila nga yara sa intensive care unit ang kalabanan nagaantos ang heart attack kag iban pa nga balatian. Yara na sa crisis mode sa karon ang Philippine General Hospital sa Manila. Anibangod 40% sa ilang COVID-19 health workers ang nagpositibo na sa virus kada quarantine. Suno kay Dr. Jonas Del Rosario, spokesperson sa PGH, yara sa 2,000 nga health workers ang nagatrabaho sa hospital sa diin sa nasambit nga kadamoon, 310 diri ang nagpositibo sa virus. Ginpahayag pa ni Del Rosario nga nahurot na ang mga doktor, nurses kag support staff bangod sa naka-quarantine man ang mga ini. Ginrekomendar ni infectious disease expert Dr. Ron Solanteng ipasaka sa alert level 4 ang mga lugar nga may mataas sa kaso sa COVID-19. Suno kay Solanteng, nagakapuno na sa karon ng mga hospital bangod sa kadamuon sa mga pasyente nga nagpositibo sa virus pati na ang pagdamo sa mga health workers nga nagabalatian. Duwa pa ni Solanteng nga madamo man ang nagakatapikan sang virus. Suno kay Solanteng, ini bangod hindi mapabaliwala nga mas madasig nga makalaton sa karon ang Omicron variant.
Nanawagan si Vice President Leni Robredo sa mga doktor kag non-medical personnel nga maka-volunteer sa inisyatibo sa iyang opisina nga teleconsultation para sa mga COVID-19 patients. Sa padayon nga pagsaka sa kaso sa COVID-19, ginpahayag ni Robredo nga ila ginapaabot nga madamo nga matao ang magapangayo sa nga bulig sa ila bayanihan i-konsulta program. Ang mga nagpositibo sa COVID-19 ang makabaton sa COVID-19 Care Package Kit nga may unod nga bulong, vitamins, face mask, digital thermometer, oximeter, alcohol kag disinfectant. Ang opisina sang Vice Presidente kag ilang partner hospital ang padayon man nga nagahatag sing libre nga molnupiravir para sa mga nagpositibo sa COVID-19. Gina-rekomendar naman sa mga grupo sang pharmacist sa publiko nga magbakalanay sang generic brand sang bulong kung hindi makabakal sang gusto nga brand sa butika. Ini sa bangod man sa pagsaka sang demand sa mga bulong, kaangay sang paracetamol kag iban pa nga bulong pang pambato sa sintomas sang trangkaso kag COVID-19. Panugyan man ni Dr. Janet Hacosalem sang Pharmaceutical and Healthcare Association of the Philippines sa publiko nga hindi maghadlok nga magbakal sa generic brand. Magluwas sa paracetamol, nagtaas man ang demand sa mga bulong sa ubo, kag hilanat, kag suman ang mouthwash. Hilway na ang inakabig nga longest held political prisoner nga si Juanito itaas matapos ang 32 ka tuig nga pagkapreso. Ini ang ginpahayag sa human rights group nga Kapatid. Ini matapos paboran sa Muntinlupa Court ang petition for habeas corpus nga ginfile sang iya bata matapos makompleto ang service of sentence pinagi sa Good Conduct Time Allowance o kon GCTA law sa idalom sang Republic Act 10592. Naibaluan aresto sa tong 1989 sa itaas sa Davao nga may sentensya nga asang tugtob 39 ka tuig nga pagkapreso angot sa kaso nga murder o kon pagpatay sa naghepe sang Army Division sang Joint RP US Military Advisory Group nga si Colonel James Rowe, isa ka Amerikano. Naibaluan nga panindugan ni itaas nga wala siya sa nga ihibalo sa assassination ni Rowe kaga napilitan nga mag-ako sa krimen bangod sa pag-torture sa iya sang mga otoridad. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:28. Good morning dira anay kay Marvic Villarante kag Torco Jonco. Good morning sa inyo. Justin Menias Villalobos. Inyong mga tiyan aton mga balita sa aksyon, Balitang Bayan Numero 1. Standby na sa action report, second portion, upod aksyon, Fred Salanga. Balikay kita sa aksyon Balita Morning Edition, upod yapon sa inyong news team. Aksyon Dorel Kabat. Kag-aksyon Boy Duran. Mga ka-aksyon sa din ka man sa Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, Sa Bacolod Aksyon Radio. Life Extension.